Select. So, mayong gabi sa tanan, no? Mayong gabi sa tanan nga naga-view sa Facebook Live. Ari naman ang tingog sa kaluwasan, no? Magapahayag naman kay sugo ini ni Ginoong Hesus nga mapahayag ang mayong balita or ano ang mayong balita. So, magadala sa mensahe subong nga gabi ang aton nga utod kay Kristo, si Brother Big. Salamat gid, Brad Rom, sa imo man nga time naman, no, nga gin-spend man sa sining gabi kag ginatamyaw tagid kamo tanan, no, sang maayong gabi sa tanan nga naga-view sa aton nga Facebook Live. Kabay nga ang Dios pakamayo man sa inyo pod sa bug-os ninyo nga panimalay. No, sa sining nga gabi, ang tingog sang kaluwasan liwat pahayag sang pulong sang Dios. Kaya mo ini ang sugo sa atong Ginoo nga Hesus nga iwali ang maayong balita sa tanan nga tawo. So sa sining nga gabi, magatuon kita sang nahanungod ini sa isa ka pamangkot nga ang maayong balita, ang maayong buhat hindi makaluwas. No, amo ini ang pamangkot sa sining nga gabi nga ang maayong buhat hindi makaluwas. So ang ini nga pamangkot sabton ini paagi sa pulong sang Dios. No, ang pulong sa Ginoo amo ang magapaathag, no, sabat sa sini nga pamangkot. No, ang aton nga verse nga pagatun-an sa sini nga gabi, so ginkuha ini sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 tubtob sa 9 nga nagasiling, kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Ini regalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayo nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. So mga muyo anay kita, mga kita sang kaalam sa aton nga Dios agod mahangpan kag maintindihan naton ang mensahe sang Ginoo para sa aton tanan sa sining nga gabi. Labing gamahanan nga Dios, nag-iya sang amon hulam nga kabuhi, source sang amon nga kaalam. Ginoo, sa sining nga gabi gina-acknowledge naman Father God ang imo balaan nga presensya. Lord, patawad sa amon nga mga kasaypanan nga nabuhat dira sa imo. Ginaako namon Father God nga kami nakahimo sa mga kalapasan, sa amon nga mga kakulangan as human Father God. Kay nakahimo kami Ginoo ayhan sa huna-huna, sa pulong, even sa buhat. But we thank you Lord sa imong gugmag kaluoy nga ikaw padayon pakamaayo sa imong nga mga katawhan, sa imong nga mga alagad. Ginoo sini nga gabi
nagapangayo ako sang imong guidance pagi sa balaan nga espiritu Ginoo nga mag-lead sa akon, magahatag sang kaalam nga langit noon agod mapahayag o Dios ang imong mensahe sa sining nga gabi. Pagkamayuha kami Ginoo, kabay nga ang tanan man nga nagaview, pamati sa imong nga pulong, Ginoo tagay man sila sang kaalam langit noon agod maintindihan nila, mahangpan nila ang imong mensahe sa sining nga gabi. Kabay o Dios nga ang ining buluhaton magadalagid sang kadayawan kakahimayaan sa imo balaan nga pangalan. This I pray in Jesus' mighty name. Amen. So, sa liwat, ang pamangkot naton sa sining nga gabi nga ang maayong buhat hindi makaluwas. So, ang verse nga magasabat sini diri makita sa Efeso kapitulo 2, versikulo 8 tubtob sa 9 nga nagasiling, kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Jesucristo. Ini regalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayo nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. So ari ang sabat maathag katama amo ini ang rason nga ang maayong buhat hindi makaluwas sa aton. Tungod naluwas lang kita paagi sa bugay sang Dios. No? Sa bugay sang Dios, mga abyan, naluwas kita. Paagi sa aton pagtuo kay Ginoong Hesukristo. Nga hindi sa mayong buhat, it's because ini regalo, no? Regalo sang Dios. Buot sing ganon, wala ini gina pangabudlayan nga kaluwasan, no? Hindi na kinahanglan nga mga budlay tatudo, magsakripisyo kita tudo, agud maangko naton ini nga kaluwasan. Nga aman, tungod ang ginhimo ni Kristo Jesus dito sa Cross of Calvary, bastante na. No, kompleto na ang ginhimo ni Ginoong Hesus dito sa Cross of Calvary. No, ginbayaran ni Kristo Jesus ang aton tanan nga mga kasalanan. No, si Ginoong Hesus amo ang ako sa aton mga kasalanan. Gani ini gift ini. No, regalo ini. It means libre ini. No, nga hatag sang Dios sa aton. So maathag sa sini pala nga dinalan, maathag nga pribilehiyo ini no nga ginhatag sang Dios sa aton. No kag dire ginhambal gani nga ang ini nga kaluwasan no wala yan na base sa aton maayo nga mga binuhatan no kaatag. No, wala na base sa aton maayo nga mga binuhatan. Gani wala sing may makapabugal. So kung nabase sa aton maayo nga mga binuhatan, abyan, ayan may ipabugal kita. Oh, di ba? Kung ang kaluwasan ngani maangko naton paagi sa aton pagtinguha, so may ipabugal kita nga ako ni pinangabudlayan. Pero ang pulong sang Dios pahayag nga wala na base sa aton maayo nga mga binuhatan kay ini regalo ini sang Dios. No? Kagang ini nga kaluwasan tungod sa bugay sang Dios kag paagi sa aton nga pagtuo kay Ginoong Hesus. So sa aton subong pungsod no, ayhan kita siguro ang may pinakamadamo nga relihiyon. No, nagkalain-lain nga mga relihiyon. No, nagkalain-lain nga mga doktrina na hanungod sa kaluwasan. Pero kung pamangkuton naton sila, no, paano maangkon ang kaluwasan? So, ang ending sang istorya, so magdangat sa gihapon sa
maayong buhat, no? Nga maluwas ang tawo paagi sa maayong buhat, no? Amo nang masami naton nga nabatian, no? Ayhan ang ining pagpanudlo halin pa ni sang una, even sa subong, no? Nabatian nato ni nga maghimo lang ta sang maayo, maluwas na kay moabot ang paghukom, no? Timbangon lang na ang maayo nga binuhatan kag ang malain nimo nga hinimuan. Kung bugat ang maayo mo nga binuhatan, no? Of course malangit ka. Pero kung ang, no, mag-an ang imo nga malain nga hinimuan, so maimperno ka. Pero kung baliktad naman, no, mas bugat ang imo malain nga hinimuan, mas damo ang imo malain nga hinimuan, so maimperno ikaw. Kay gamay lang ang imo maayo nga nahimo. So kung amo ini ang pamaagi sang kaluwasan, no? Wala ni, no? Kung sa exam pabagsak ni siya. Kaya ang balaan na kasulatan nagpahayag gidya nga hindi sa amo sini nga paagi nga maluwas ang tawo. No? Kaihan kun sa amo ni nga pamaagi, bisan ang mga malaot nga tawo, pwede man sila maghimo sang maayo man. No? Bisan ang mga malain nga tawo, pwede man sila maghimo sang maayo, no? Agud maluwas. No? Pero ang pulong sang Dios nagtudlo gid sa aton, no? Nga hindi sa amo sini nga paagi. No? Madamo sang rason nga ang maayong buhat hindi makaluwas. Number 1, sa atubangan sang Dios, ang maayong buhat, no, hindi ini makalambot sa standard sang Dios, no, agud makasulod sa langit, no. Ang maayong buhat sa atubangan sang Dios hindi ini makaabot sa standard sa aton nga Dios, no, agud makasulod sa langit. Tungod ang aton Dios balaan, no. Our great God is holy. Ang tawo, no, ang tawo makasasala. Kaya ginhambal gani sa Romans chapter 3, verse 23, no, for all have sinned and come short with the glory of God. Sanglit ang tanan nagpakasala kag nawad-an sang himaya sang Dios. So, maatahag tungod nawad-an kita sang himaya sang Dios, no? Rason nga hindi naton maabot ang standard sang Dios nga ang tawo makasulod sa langit paagi sa maayong buhat. Tungod ang tawo, no, nakasala kag ang tawo makasasala. Kay ginhambal gani sa Romans chapter 3 verse 10, no, ginhambal dira sa Roma kapitulo 3 versikulo 10, nga subong sang nasulat na walay bisan sino nga matarong, wala bisan isa. So rason kun amo ining basihan nga maangkon ta ang kaluwasan, no, hindi gid mahimo, no, hindi gid ini mabaton sa aton Dios, hindi ini makapasar, no, sa standard sa aton nga Dios, no. Tungod ang aton Dios balaan, no, gani hindi ini amo ang pamaagi nga maluwas ang tao. Number 2, sa atubangan sang Dios, no, kung nakalapas ang isa ka sugo, kung nalapas mo ang isa ka sugo sa napulo ka sugo sang Dios,
nalapas mo ang tanan nga kasuguan sang Dios. No? Kung ang isa lang nga nalapas mo, no, ano ang katumbas? Tanan nga kasuguan sang Dios, nalapas mo. Kung halimbawa, amo maning pamaagi nga maluwas ang kalag sang tao, paagi sa pagtuman sang napulo kasugo sang Dios, hindi man gihapon maangkon ang kaluwasan sang tao. Hindi man gihapon maluwas ang tao paagi sa pagtuman sang pulo kasugo sang Dios. Nga aman, nawala naton nga wala gid sang may makatuman sa sining napulo kasugo sang Dios. No? Sa realidad gani, ang tao bisan pagani sa pag-memorize na lang sining pulo kasugo sang Dios, hindi gani ma-memorize. No? Ano pa ihan ang pagtuman sini? No, kabudlay. Kay ginhambal diri gani sa libro ni Santiago, kapitulo 2, versikulo 10. Ang bisan sino nga nagatuman sa bugos nga kasuguan, pero naglapas sa isa kasugo, nalapas ang tanan nga kasuguan. Subudlay, kung amo ining basihan sang kaluwasan, ayhan wala sing may maluwas. Wala sing may maluwas. Kay ibutang naton ang tawo, halos matuman niya ining kasuguan sang Dios, no? Nga wala siya nagpatay, wala siya nangawat, no? Nagtahod siya sa Dios. Tanan nga sugo sa Dios na tuman niya. Pero kung ang tawo honest lang sa iyo kagalingon, sa iyo nahuna kag balatyagon, dunha sa tawo nga magpanghuna-huna sa mga hindi man maayo. No, ginhambal ni Ginoong Hesus, kung naghimo ikaw, naguna-huna ikaw sang malain, bisan wala mo pa ina nabuhat, no, kaangay lang nga nabuhat mo kag ikaw sa gihapon nakasala. Rason nga hindi excuse bisan ang aton una, no, makasala kita. Amo na ang pahayag sang pulong sang Dios nga wala gid sang may makatuman sining kasuguan sang Dios. Amoy na bala ginhambal sa Mateo chapter 7 verse 21. Nga madamo dira nagatawag nga Ginoo, Ginoo. Pero wala ini nagakahulugan nga sila masakop sa paghari sang Dios. Kaya nagatuman lamang sa kabubuton sang Amay amo masakop sa paghari. Di amo ina ang rason nga kung amo ining basihan, hindi maangkon sang tao ang kaluwasan, no? Kay nagkariga ni si Ginoong Hesus sa sining kalibutan, no? Hatag ya ang iya kabuhi para sa aton tanan sa ako sa aton tanan nga makasalanan. Siya ang nagbayad, siya ang nagantos. No? Ginula niya ang ihamili nga dugo agud tanan kita matinluan kag ang kaakig sang Dios, no, maumpawan. Okay, amo ini ang propesiya, amo ini katumanan sa mga plano sang Dios. Paagi gid lang kay Kristo Jesus mabalik ang aton maayo nga relasyon sa Dios. No, hindi sa sini nga mga butang. Kay ang pagtuman sang pulo kasugo sang Dios, no? Kung diri nagrely ang imong pagpati
ang imo nga pagtuo nga ikaw maluwas nga tumanon mo ang kasuguan sang Dios. Abyan masubo. Kay wala gid ikaw sang paglaom, kag hindi gini mo maangkon ang ining kaluwasan. Kay nagkariga ni si Ginoong Hesus sa pagtuman sini. Kay wala gid mi isa nga makatuman sa sugo sang Dios. So amo ini ang mga rason nga ang maayong buhat hindi gid ya makaluwas sa kalag sa tao. Hindi gid ya makaluwas sa aton. No, si Ginoong Hesus amo ang himo sang dalan, no? Agod kita makapalapit sa Amay. Paagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus, nagbalik ang aton maayo nga relasyon sa Dios. No, sa Roma 5:10, sang una kaaway kita sang Dios. Pero paagi sa kamatayon si anak nga si Ginoong Hesus, nanumbalik na ang aton maayo nga relasyon sa Dios. No? Hindi ining maayong buhat, hindi sa pagtuman sang kasuguan, no? Kundi paagi kay Kristo Jesus, nagbalik ang aton maayong nga relasyon sa Dios. No? At hag nga kamatuoran nga sibo sa verse nga aton gindala sa sini nga gabi diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 to 19 nga tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo kay Kristo Jesus. No? Kung tuuhan naton ang ginhimo ni Ginoong Hesus dito sa cross of Calvary nga siya ginlangsang sa cross, napatay kag nabanhaw, abyan ining regalo sang Dios. No? Mabato nato ni. Ining kaluwasan, no? Sa sini nga paagi maangkon naton ang kaluwasan. Hindi na sila nga faith plus good works, no? Equals no, save. So hindi amo sina. Kay ang Biblia nagatudlo sa aton sa kamatuoran nga maluwas ang tawo paagi sa aton pagtuo kag pagtuo gid lang kay Ginoong Hesus. Hindi na pwede nga dugangan pa naton nga maghimo pa ta sang kayuhan agod maluwas. No, hindi na pwede nga mga budlay patatudo agud maluwas. Kay ang pagtuo kay Ginoong Hesus, pagbaton sa bilang Dios kag maluluwas, kumplito na nga maangko naton ang kaluwasan. No, maangko ta ang kaluwasan. Ambal nila, Brad Vic, hindi na lang kami gali maghimo sang kaayuhan, kay magtuo na lang kami kay Ginoong Hesus. Pagusto na kami dayon. So abyan, kung ikaw matudtuod nga nagatuo kay Ginoong Hesus, ginabaton mo siya nga Dios kag maluluwas, ang maayong binuhatan makita na sa imong kabuhi. Makita si Ginoong Hesus sa imong kabuhi nga ikaw matudtuod nga anak sang Dios. No? Matudtuod ikaw nga anak sang Dios nga may pagbag-o sa imong kabuhi. No? There is transformation nga matabo sa imong kabuhi. May changes sa imong kabuhi kung ikaw matudtuod nga nagtuo ka nagbaton kay Ginoong Hesus. Dira na magasulod, no? Ang maayo nimo nga pagginawi, ang maayo nimo nga pamatasan.
No? Dira na tungod sa sina nga pamaagi, si Kristo Jesus makita sa imo nga kabuhi. Hindi ngay mga budlay ka, maghimo ka sang maayo para maluwas. Ang kaluwasan, kumplito na nga ginhatag ni Ginoong Hesus. Paagi sa imo pagtuo, kapag baton si iya, bilang Diyos di mo kabululuwas, kumplito na abyan. Gani, ang pagbago si mo kabuhi, ang pagkambyo si mo kabuhi, amo na ang ebidensya nga ikaw matudtuod nga anak sang Dios. Matudtuod nga nagtuo kang nagbaton kay Kristo Jesus. Kay kabudlay, i-prove naton nga kita anak sang Dios, pero ang aton kabuhi the same. No, sang una, tahor ikaw, no? Palahubog ikaw, gapangguba ikaw sa pangabuhi sa iban, mga kalainan ang imo ginbuhat before nga wala ka pa kabaton kay Kristo. No, amoy ining imo kabuhi sang una. No, ayhan naga pangdaya ikaw. Ayhan namintaha ikaw sa imo si kapariyo. Karon nga ikaw naga-claim nga ikaw isa na kakristohanon, anak ka na sang Dios, ay ning mga negatibo nga pamatasan, abiyan hindi na ni makita sa imo. No, hindi na ni makita sa imo. It's because anak ka na sang Dios. Kung matutuon nga ikaw anak na sang Dios, ginbayaan mo na ni tanan. No? Ginbayaan mo na ni tanan. Kay amo nang ebidensya nga ikaw matudtuod gid nga nagbaton kag nagtuo kay Ginoong Hesus. Kay ginhambal ni Paul sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 nga ang bisan sino nga tawo nga ara na kay Kristo bag-o na nga tinuga. Kag wala na sa iyang daan nga pagkatawo kay bag-o na siya. Ti karon naga claim ikaw nga Kristohanon ka, no? Anak ka na sang Dios. I-prove mo. I-prove mo sa imo kagalingon. I-prove mo sa Dios nga ikaw anak gid man sang Dios. Matudtuod gid man ang imo pagbaton, ang imo pagtuo kay Ginoong Hesus. Mismo ang mga pamilya mo, abiyan mo, neighbor mo, sila mismo kahibalo nga ikaw anak sang Dios nga si Kristo makita si mo kabuhi. Tungod dako nakatama ang changes si mo kabuhi. Ang mga malain nga mga paginawi, even ang aton mga panghambal sadto, subong maayo ka na. No? Kung amoy na ang imo kabuhi, nag-transform ng imo kabuhi, halin sa kadulong pagkadto sa kapawa, yan si Kristo Jesus makita sa imo kabuhi. No? Amoy ining matudtuod nga kaluwasan ang pagbaton, ang pagtuo kay Ginoong Hesus. Hindi na naton dugangan pa sang good works plus baptism para maangkon ang kaluwasan. No. Ang kaluwasan, kumplito na. Tungod, ang ginhimo ni Kristo Jesus dito sa Kalbaryo, kumplito na. Gani, wala na kita dapat sang idugang pa. No, kung parte sa maayong buhat. No? Number 3. Ginhambal diri nga sa atubangan sang Dios, no, ang maayong buhat sang tawo kaangay sang trapo. Kaangay sang trapo. Tinabalaan man naton kung ano ang trapo. Tuman kahigko. Hindi ganita gusto mapalapit ang trapo sa pagkaon. No? Iputos pa naton sa pagkaon.
pagpati amo ni. Kay ginhambal diri gani sa Isaiah chapter 64 verse 6. Ginhambal dira, nangin pariho kami tanan sa mahigko nga butang. Kag ang tanan namon nga maayo nga mga binuhatan, no, daw pariho lang sa mahigko nga panapton. Pariho kami tanan sa dahon nga nalaya. Kag ang amon kalautan, pariho sang hangin nga nagapalit sa amon. So kaatag, no, kaatag nga sa atubangan sang Dios, no, ang paghimo sang maayo, no, do kaangay sa mahigko nga panapton. Kaangay sang isa ka trapo nga hindi niya mabaton dira sa aton nga Dios. Karon patihan pa naton ang ining mga doktrina nga magbuhat lang sang maayo, maghimo lang sang maayo, maluwas ka na. Abyan, ang pulong sang Dios nagatudlo gid sa aton kung ano ang kamatuoran. Nagatudlo gid sa aton nga sa diin amo ni gali ang matudtuod nga paagi sang kaluwasan. No? Hindi gali sa paghimo sa maayong buhat, hindi gali sa pagsulod sa isa ka relihiyon. No, sala gali ang ina nga pagpati, ang ina nga pagpanudlo. Nangisog ako sa pagpahayag sa sini nga kamatuoran, it's because dira man ako sang una. Amo man ina ang akon ginapatihan sang una. Malawig man ako nga nagapati sa sina nga doktrina. Nga maghimo ka lang sa kaayuhan, luwas ka na. Bastante na. Pero karon nabalaan naton ang ini nga kamatuoran. Nga ang maayong buhat sang tawo sa tubangan sang Dios, basura. Trapo, mahigko, waay kapuslanan. So abyan kung ikaw nagapati pa sa sini nga pagpanudlo abyan, hindi na pagpadayon na kay makaluluoy ka lang. Ang imo kalag, wala gid kaluwasan. Wala gid kaluwasan. Tungod ang pulong sang Dios nagpahayag, nagtudlo sang kamatuoran nga ang kaluwasan maangko naton paagi sa pagtuo kag pagbaton kay Ginoong Hesus. Kay ang tawo wala gin pakamatarong sang Dios paagi sa pagbuhat sang maayo. Ang tawo wala gin pakamatarong sang Dios paagi sa pagsulod sa isa ka relihiyon. Paagi sa tuman sa kasuguan sang Dios. No? Wala. Kay ginhambal diri sa Roma 3:22, no, ginapakamatarong sang Dios ang tawo paagi sa iya pagtuo kay Hesukristo. Kay ang Dios wala sing pinilian. Gani ang bisan sino nga nagatuo kay Hesukristo, ginapakamatarong niya. So maatag paagi sa pagtuo kay Ginoong Hesus, kita pakamatarongon sang Dios. Si Abraham, no, ang amay sa pagtuo, so ginpakamatarong man siya sang Dios paagi sa iya pagtuo. Si Paul diri sa Galatia chapter 2 verse 16. Hambal gani diri ni Paul, nahibaluan namon nga ginapakamatarong sang Dios ang tawo paagi sa iya pagtuo kay Kristo Jesus. No?
kag indi sa pagtuman sa kasugoan ni Moises. Gani, hambal niya diri, gani kami man nga mga Hudiyo, nagtuo kay Kristo Jesus agud kami pakamatarongon sang Dios paagi sa amon pagtuo kag indi sa pagtuman sa kasugoan. Kay wala sing tawo nga pakamatarongon sang Dios paagi sa iya pagtuman sa kasugoan. So maathag abyan. No, maathag ini nga kamatuoran nga hindi kita dapat magpawala. Hindi naton i-ignore ang ini nga kamatuoran. Dapat naton tuuhan. No, hindi kita mangin loyal sa aton relihiyon. Abyan, wala sang relihiyon nga makaluwas sa aton. No? Ano ka man dira subong nga relihiyon na bilong, as long as tuuhan mo si Ginoong Hesus kag batunon mo bilang Dios mo ka maluluwas, abyan, maangkon mo ang ining kaluwasan. Kami nagpahayag, ginhimo ining tingog sang kaluwasan, agud lambuton ang amon pamilya, ang amon mga abyan, ang iban pa nga tawo nga wala kahibalo sa kamatuoran. Nga sugiran sila, kay amoy ni ang sugo ni Ginoong Hesus sa tanan nga mga Kristohanon, sa tanan nga mga diluwas, nga iwali ang maayong balita. Hindi ka dapat magkahadlok, hindi ka dapat magkahuya, nga ipahayag ang pulong sang Dios. Kaya mo nga ikaw lang maluwas, samantala ang imo pamilya, ang imo abyan, ang imo nga mga kilala, dito sila sa impyerno. Matag nga ang tawo nga nagsalig nga diri nga paagi sila maluwas, maimpyerno sila. No, maimpyerno sila. Kay ginhambal dira sa Juan kapitulo 3 bersikulo 18. No, ang bisan sino nga tawo nga nagatuo kay Ginoong Hesus, hindi na pagsintensyahan nga silutan. No, secured na sila. Pero ang bisan sino nga wala nagtuo sa iya, nahukma na. Tungod nga wala sila nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Ibalaan naton, kay wala sila nagtuo, kung mapatay ang isa ka tawo, diin makadtong ilakalag. Kay wala sila nagtuo kay Ginoong Hesus, ginsikway nila si Ginoong Hesus, ginsikway nilang kamatuoran, ang ila kalag diin makadto. Of course, sa impyerno. Amo ini ang kamatuoran nga nasulat sa balaan ng kasulatan. Kaluluoy, no, ang wala kahibalo sa kamatuoran. Gani challenge ni sa tanan nga mga tumuluo, sa tanan nga mga Kristohanon, nga dapat isugid ninyo ang kamatuoran. Hindi ninyo pagtaguon. No? Hindi ka mo magkahuya. No? Hindi ka mo magkahuya nga ipahayag ang ining kamatuoran, iwali ang maayong balita. Nga ang kaluwasan gali maangkon paagi sa matudtuon nga pagtuo kag pagbaton kay Kristo Jesus. Hindi sa maayong buhat, hindi sa pagsulod sa reliyon, hindi sa pagtuman sa kasuguan, kundi sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo Jesus. Kay kon maluwas malang ang tao paagi sa pagbuhat, no, sa pagbuhat sang maayo, maluwas malang ang tao sa pagsulod sa reliyon, maluwas malang ang tao sa paghimo dira sa mga halad-halad o ano dira nga mga ritual, ayhan si Ginoong Hesus hindi na mag antos pa.
Hindi na magkari sa kalibutan agud tubson kita. No? Hindi na siya magkari sa pagbayad sa aton sala. Kung ini nga paagi, maluwas malang ang tao. But the Bible says, no? Ang sinuman nga nagapati kag nagasalig nga maluwas sila sa sining maayong buhat sa pagsulod sa reliyon. No? Kaluluoy ka gidabyan. Kay wala gid ikaw sing kaluwasan. Kay hindi ina batunon sang Dios. Kay sa gihapon ang tawo nagpabilin sa sala. No? Nagpabilin sa sala nga wala nila ginapatihan, wala nila ginatuuhan ang ini nga kamatuoran. Ginhambal na dira sa Roma 6, chapter 6, no? Verse 23. No? Ginhambal dira, for the wages of sin is death. No, ang bayad sa sala kamatayon. Maatag nga kung kita padayon sa pagsikway sining kamatuoran. No, padayon sa pagsikway kay Kristo Jesus. No? Ang bayad sa sala, kamatayon. Ti karon, kung ikaw, padayon nga nagarebilde sa Ginoo, what if sa sini nga gabi, dira lang hastang imo kabuhi? Diin makadto ang imo kalag. Ang aton physical nga lawas, of course, mabalaan naton nga mabalik sa duta. Pero ang aton kalag, amo inang dapat naton tagaan sang dako nga importansya samtang buhi pa ta sining kalibutan. Kay abyan magaantos gid ikaw sa walay katapusan. No, magaantos gid ikaw dito sa linaw nga kalayo nga mo inang ikaduha nga kamatayon. Kabay pa nga ang ining kamatuoran aton tuuhan. Kagtalikdan naton ang ginpatihan naton nga sala gali nga pamaagi sa kaluwasan. No? Hindi ini aksidente nga ikaw nakabiyo. Gani ikaw isa sa ginalambot sa Ginoo nga makabati man sa kamatuoran. Nga ikaw mapahayagan man sining maayong balita. Nga paagi lang gid gali kay Ginoong Hesus. Kay si Kristo nagpahayag sa Juan 14:6, ako ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi, wala sing may makakadto sa Amay o hindi paagi sa akon. Hindi ini matwist pa nga kamatuoran. Hindi ini iban nga nagpahayag, kundi si Ginoong Hesus mismo. Gani wala kita sang iban nga pagasimbahon, wala kita sang iban nga pagaludhan, kundi ang Dios nga mo nagpalansang sa cross, lamang ikaw ako kita tanan makaangkon sang kaluwasan. All we have to do tonight, no? Believe Jesus Christ and accept Jesus Christ as Lord and Savior. Kag hinulsuli ang imo mga sala, yan maangkon mo ang kaluwasan. Wala ini isang duha-duha o todabyan tungod ang pulong sang Dios nagpahayag, nagsugid sa imo nga amo ini ang kamatuoran. Kay ginhambal gani dira sa John chapter 20:31 nga ang kasulatan ginsulat agon magtuo kamo nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Kag kun magtuo kamo sa iya, may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. Pangako sang Dios sa aton nga kon kinkilala mo siya nga siya imo amay sa langit, kilalahon man ikaw nga iya anak. Ipangako ni Kristo sa akon pagbalik
kuhaon ko kamo, agod kundiin ako, didto kamo. Amoy ining aton tuuhan. Amoy ining aton dako nga kalipay kapag laom. Ano man kabudlay sa sining kalibutan, no, dangop sa Ginoo. Surrender naton sa Dios ang tanan. Kabay pa nga hindi ta magpakatiga sa aton nga tagipusoon. Kabay pa nga nabuksan ang aton panguna-una nga dugay na nga tinuig. Dugay na nga tinuig. Nga isa man ikaw sa nadayaan. Isa man ikaw, no, sa nalimbungan. Nga ang kamatuoran nga imo ginpatihan, no, hindi gali iya matuod. Amo nang hambal nga hindi kuno kamo magbasa sa Biblia. Kay mabuang kamo sina, mabasa kamo Biblia, mabuang kamo. Mano na lang gali? Masyabo. Kay mabasa sa Biblia, mabuang. Hindi sila gusto mabasa sa Biblia, it's because mabalaan nila, nahadlok sila nga mabalaan ninyo ang kamatuoran. Damo diri relihiyon nga ang mga membro hindi nila tugutan magbasa sang Biblia. Tungod may ginatago sila nga kamatuoran. Kag madamo sa mga membro nila nga nagbasa sang balaan nga Biblia, kag karon wala na si ila. Tungod nabalaan nila nga ang gintudlo si ila kabutigan. Kay yari gali diri ang kamatuoran, no, sa pulong sang Dios. Amo nang gusto sang Ginoo, no, magmeditate kita sa iya pulong adlaw kagabi. Ari diri ang kamatuoran. Gani basa ikaw sa balaan nga kasulatan. Sini nga gabi bugay ini sang Dios. No, kaalam ini sang Dios kay kon akon ini kaalam, hindi ko ni mahimo. Wala ako sang ikasarang kun wala ang Dios nagaupod sa akon sa siningation. Ang kaalam nga akon ginpahayag, hindi akon. Iya ini sang Dios. Ang kamatuoran nga akon ginpahayag, hindi akon. Iya ini sang Dios. Gani anuman ang imo kahimtangan, hindi ina upang kung ikaw magpagamit sa Dios. Hindi ina upang nga magpahayag ka man sang maayong balita. Kay paagi gali sa imo kabuhi, madamo pa sa mga kalag nga madala sa tiilan sa Dios. So kabay pa, sa subong nga gabi, nakahimo kita sang desisyon nga bayaan ko ang ginapatihan ko nga amo tong makaluwas gali, hindi gali amo, kabutigan gali, kag subong. Ang kamatuoran nga ako nabatian, nga tuuhan kag batunon ko si Ginoong Hesus, kay amo ini ang matudtuod sa pag-angkon sang kaluwasan. Amo ini ang akon himuon nga desisyon sining gabi. Tuuhan ko si Ginoong Hesus, kag batunon ko si Ginoong Hesus bilang akon Dios kag maluluwas. Salamat Ginoo sining gabi sa sining kamatuoran. Salamat o Dios nga gingamit mo si Brother Vic agud mapahayag ang imong nga pulong. Sa pagtakop sa sining gabi, opdi ako ninyo sa pagpangamuyo. Amay nga langit no, Diyos nga labing balaan, Ginoo nagapasalamat ako sa imo sa sining nga tion, Father God. Ikaw naghatag sa akon sang kaisog, kaalam nga ipahayag Ginoo ang kamatuoran. Iwali ang maayong balita nga paagi gali kay Kristo Jesus, maangkon ang kaluwasan. Hindi sa paghimo sa mga maayong buhat, hindi sa pagsulod sa isa ka reliyon. Gali ang betudtuod
nga kaluwasan dira gali maangkon paagi kay Kristo Jesus sa pagtuo kapag baton siya bilang Dios kag maluluwas. Ginoo, kabay nga imo balaan nga espiritu naga-convict sa tagipusoon sa tag sa katawo nga nagabiyo, nagapamati sa mga pulong. Kabay Lord God na intindihan nila ang imong mensahe kag kabay nga sila willing nga magtuo kag magbaton sa imo bilang ila Dios kag maluluwas. Ginoo, ikaw nang maalam nga maghikot sa kada isa sa amon. Lord, pakamayuha ang tanan nga naga-view, ang tanan nga nagapamati sa mga pulong. I-bless Ginoo ang ila kabuhi. Kagkabay nga ang bugos nila kabuhi isurrender nila dira sa imo, O Dios. Kabay Ginoo nga padayon ikaw nga giya sa amon kagkabay ang imo pulong magapabilin sa munununa at tagipusoon. Kabay Ginoo nga sa sini nga tion ang kamatuoran nga amon nabatian dira sa imo magapabilin Ginoo sa munununa at tagipusoon. Lord, salamat gid sa balaan nga espiritu nga naga-empower si mo alagad even sa mga tao nga nagabiyo Ginoo. Lord God, sa imo namon ginasalig ang amon kabuhi. Kag salamat sa libre nga kaluwasan. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw nag-anto sa cross, nagbayad sa amon kasalanan. Salamat Ginoo sa libre nga kaluwasan. Gani Ginoo, takos gid ikaw sa mga pagdayaw, pagpasalamat. Tungod ikaw matarong nga Dios, mahigugmaon kag maluluyon. Lord, padayon ikaw magagamit sa sining programa tingog sang kaluwasan nga mapahayag Ginoo ang imong pulong. Mapahayag ang kamatuoran paagi sa balaan na kasulatan. Ining amon pangamuyo kapag dayo pagpasalamat ginapaabot namon paagi sa imong bugtong anak nga mo Ginoong Kristo. Amen. Amen. So, Madam Ugit nga salamat Brother Vic sa mensahe sa aton nga Ginoo, no? So, magapadayon kita sa pagpamati diri sa Facebook Live, no? Maka pati lang kamo sa amon kung ari kami di. No, ay wala man gabi nga mabatian mo lang na diri kung ari kami di. So, madamo gid nga salamat sa inyo tanan, no, nga naga-view. So, makita naman ta sa sunod naman nga gabi. Good night sa inyo tanan.